although nga amo na ginatingwaan gina sa mga local government units nga ma-utilize dayon ang mga vaccine. Sa number 5, dugang pagid nga mga bakuna nag-abot sa Bacolod Silay Airport kay nasang aga. May dugang 32,400 ka mga vials ng Sinovac vaccines ay nag-abot sa Iloilo kay nasang aga gikan sa Department of Health. 3,000 diri para sa Negros Occidental kag 3,000 man ang para sa Bacolod City. Nagapadayon ng vaccination sa Bacolod sa mga barangay kag malls. Damlag pa ginsiling sang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center nga si M. Ang nga samtang mayara pa sang supply sa bakuna magapadayon man ang ilang mass vaccination. Sa Huwebes naman magasugod ang mass vaccination sa Kapitolyo. Sa number 4, 32 ka mga puluyan sa Crossing Danao sa Barangay San Jose sa Tuboso ang ginpaidalom sa granular lockdown. Ini ang nagsugod sang Lunes ka magalawig sa 7 ka adlaw. Sunod kay Mayor Richard Hauhoko, ang lockdown ang ginpatuman para sa contact tracing kag disinfection. May 6 ka mga pumuluyo sa barangay ang nagpositibo sa COVID-19. Isa sa mga nagpositibo ang mayara sang Tiangge kag madamo sang nakontak. Ginhatagan naman sang food packs ang mga apektado nga pumuluyo. Nag-decide na lang kami nga i-lockdown niya siya para gid nga kung sa kwanta, hindi na lang din maglala kay pamagita herd immunity abi. Sa number 3, padayon ang pagpanaog sa mga kaso sang active cases ng COVID-19 sa Negros Occidental. 1,589 sa karon ang active COVID-19 cases as of May 17. Kung tani suno sa gobernador, tayuyo na ini nga magapanaog. Gin-classify na sang Department of Health ang Negros Occidental nga low-risk area. Samtang wala pa man sang gihapon sang abiso gikan sa National Interagency Task Force kun bala, ginaprubahan ang 7 ka adlaw nga moratorium sa biyahe sa tunga sang Negros kag Panay nga damlag pa ginhingyo sang Iloilo. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, madasig ang paglapta karon sang COVID-19 sa Iloilo. Nagapati ang gobernador nga kun maaprubahan gid man ini ang non-essential travel man lamang ang maapektuhan bangod tayo yun man sa gihapon nga ang na-classify bilang essential travel. Ehemplo sa mga maapektuhan sulod sa gobernador among tourism-related travel kag ini sa sulod sang 7 ka adlaw man lamang. So, I hope we can continue this downtrend. Just the same, we have to we still have to follow mga minimum health protocols. Sa number 2, Bacolod City kag Negros Occidental ang gin-classify bilang low-risk areas sa Department of Health. Ini kasunod sang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa tinalikdan nga 2 ka semana. Base sa reports ng DOH Western Visayas, kung sadto anay moderate risk, nangin low risk na lamang karon ang Bacolod kag Negros Occidental, bangod hindi natuman kadako sa pagsaka sa mga kaso kung ikumparar sa nagligad nga 3 tubtub 4 ka semana. Kasubong man ang mga probinsya sang Antique kag Capiz. Moderate risk naman ang probinsya sang Aklan, Iloilo kag Iloilo City. Samtang high risk naman ang probinsya sang Guimaras. Pero nagapanugyan ng DOH sa mga local government units sa mga low risk areas nga hindi magkumpiyansa kag ipabilin nga istrikto ang pagpatuman sang local health protocols. Ilabi na nga nagbalik na ang mga social gatherings. And of course, no, subong April, May is our month sa mga festivals and fiestas. So, hindi gid iwasan nga may ara gid gathering sa aton nga mga bisan sa mga balay-balay lang or sa mga barangay-barangay. So, we encourage our LGUs, no, to assist, no, ang aton pag-implement sa aton nga mga minimum public health standards, and of course ang aton nga prohibit sa aton nga mass gatherings or social gatherings naton. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Duha ka mga bangkay na sapuan kainasang aga. Isa ka bangkay na sapuan sa syudad sa Bacolod kag ang isa naman sa Banwa sang Murcia.
Ginausisa sa karon sa PNP kung balang may kaangtanan ang pagpatay sa duha ka mga persona. Yang report ni Marcian Muico. Nasapuan ang bangkay sang Oman National nga si Ahmed Haj kainas ang aga sa reclamation area sa Bacolod City. Natukiban nga siyang may igo sang bala sa tugan sang masapuan pasado alas 7 kainas ang aga sang roving guard sa kahilamunan sa Bredco Port. Suno sa Deputy Chief sang Police Station 2 nga si Police Lieutenant Andy Ofalia, si Haj ang uli nga nakita kagabi sang iya himata kag wala na ini makapauli. Ginausisa pa nila suno kay Ofalia kundi nagpadulong ang biktima antes na sapuan nga patay. Mga alas 9 naman sang aga kaina, isa ka lalaking nasapuan patay sa katubuan sa sulod sang kampo sa Hacienda Roas sa Barangay Blumentritt sa Banos ng Murcia. Ang biktima ginkilala nga si Archie Aguirre nga taga Hinigaran. Suno sa PNP, 8 ka basiyo sang pusil ang nakita sa crime scene. Naga-coordinate na si karon ang Murcia PNP kag Police Station 2. Sa Bacolod, bangod suno sa kay Ofalia sang Police Station 2, ila ginalantaw ang posibilidad nga may kaangtanan ang duha ka mga nasapuan nga mga bangkay sining aga. Kung pwede ito kita ng taga-Murcia, may lead na tapon ng mga motibo. Wala sang pamalay sa lugar kung sa di nakita ang bangkay ni Aguirre sa Murcia. Ginahibalo pa kung bala, didto siya ginpatay o kung ginuwigit lang ang iya nga bangkay sa lugar. Padayon pang pag-istoryahanay sang Bacolod kag Murcia PNP, angot sa sining nga mga kaso. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka 17 anyos nga estudyante gikan sa Bacolod ang nagdaog sang second prize sa Guangdong, Hong Kong, Macau, Greater Bay Area Mathematical Olympiad. Aton siya kilalahon sa sininga report. Sinila mga Mayo nakuha sang 17 anyos nga senior high student nga si Janina Claire Yulo ang second prize award sa Guangdong, Hong Kong, Macau, Greater Bay Area Mathematical Olympiad. Ini ang isa ka international nga kompetisyon kung sa diin ang mga nagdalaog sa iban man nga mga lugar ang magasambuwa. Kag bangod sang pandemic, ini ang ginpatigayon online. Pero para kay Janina, hindi ini ang hauna nga higayon nga siya nakapakigbahin sa isa ka international math competition. May challenge kag may thrill para sa iya ang mga numero. I want to embrace the challenge like you said po, and of course I want to prove to myself na walang parang gusto ko i-expand po yung limit ko when it comes to solving problems. Ganon po. How do you prepare yourself for a competition? So usually kapag may competition, parang ini-insert ko po siya sa sa schedule ko kasi yung mga competition hindi sila mag-a-adjust sa academics. Suno kay Jomar Flores nga math teacher ni Janina sa first semester sining grade 11 sa UNOR Senior High, nagapangibabaw gid man si Janina sa iba niya nga mga classmate. Madamo man sa mga estudyante nga naga-excel sa math pero nagapanguna si Janina. Ang iban gani nga may kabudlayan sa subject nagahinyo sang bulig sa iya. So Janina is one of the mathematics awardee. Okay. So may you say damo may mga iban pa gid nga students yes, there are na lots receive sa of amana. students who are good in mathematics, but Janina is the best. In our section, we have our group chat. Once there are questions, we allow our students to ask in GC. And like Janina, siya nagabulig sa mga classmates niya. Humalin pa sang elementary si Janina, tuman na ang iya nga interes sa math. Luyag niya gani magkuha sang kurso angot sa physics kung siya ang maglabot sa kolehiyo. Pero sa karon, ang luyag niya anay amo nga mapaambit man sa iban ang pag-enjoy sini. Math is for everyone talaga, and math is really fun if you put your mind in it, parang ganon po. So, ganon, I help them. I want them to see na hindi magiging mahirap yung math if they just enjoy it. Naimpluwensyahan sa iya nga mga lolo kag lola ang iya nga love for math. Dako naman ang papel sa iya nga iloy angot sa pagpatuman sang disiplina para malambot ni Janina ang iya nga mga tinutuyo. Para kay Janina, pagpanikasog, lakip ng suporta sa iya nga pamilya kag eskwelahan. Ang dako nga bulig sa iya nga paglabot sa mga ginhandom.
Grabe nga achievement iya Barb, di tanan nga tao nanamian sa mathematics nga subject, di ba? Gani Ming, ako yaha, nabilonggi ko guro sa kadaman nga, oh no, math, kabudlay. Wow. Siya ya, hamba niya, may nakita siya nga thrill, kag challenge. Every time makakita siya sang problems nga related Kung makita ko numbers, kapan mahulay ko. Fear na guro ako niya, fear of numbers. Pero di ba not everybody is may sagad sa math? I think it's a gift from me. Oo, come on. No. Basta mag-isip ka isang cambio sa grocery ko, kabudlay. At kung kwarta, ya. Lairo naman. Pero siyempre, congratulations. Pinasahi, do tayo ni sila makita kung ano mga sagad sa math, Correct. di ba? Oo. Congratulate. Especially man siya nga ginikanan. Lumingha. Kadako sang role nga gina-play sang ginikanan. Oo, grabe nga pag-support. Kagamuyan itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.